Ito nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sentimiento sa mga negosyante sa magbaydalom sa Bacolod sa MECQ ipadangat sa IATF Visayas. Mga barangay sa syudad sang Bacolod magatingwa nga makahatag sa ayuda sa mga pumuluyo sa Bacolod sa panahon sang MECQ. Antigen test nga madasig nga nagadetect sa presensya sa COVID-19 ginpanugutan na sa Pilipinas. Census sa nga PSA ginaduso kay paisol sa masunod nga tuig. Sa balita international, Taj Mahal sa India, liwat nga pagbuksan sa mga turista sa piyak sa pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa mga pungsod. Sa balita sa sports, Lakers center Anthony Davis ginpaparaugan sang flagrant foul. Balita entertainment, Bugoy Carino gindepensahan ang relasyon nila ni EJ Laure. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya ng mga patimaan sa mga sapat kung may paabot nga kalamidad. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Abahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Mainit kag mapaag ang panahon nga mabatyagan sa pungsod karon nga adlaw bangod sang easterlies. Sunod sa pag-asa, liwat nga nagluntad ang easterlies kung mainit nga hangin nga nagagikan sa Pacific Ocean. Apektado sa karon sang easterlies ang bugos nga Luzon. Bangod rin, ginpaig sa pag-asa nga sa Metro Manila, mahimo nga maglambot sa 32 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura nga ma-record. 34 degrees Celsius naman sa Tuguegarao City. Ginpaig sa pag-asa, nga mangin mainit ang panahon sa masunod pa nga mga inadlaw. Ang temperatura sa Bacolod kag Bilog nga Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag kay na alas 5:45 sang aga, magatulod naman karon alas 6:02 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extend. Alright, welcome mga ka-aksyon sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton nga mga Facebook followers. Pasensya gid sa mga nakaunang isa sang kuan balaki ang akon di bala nga basta banya kasulod nga bag-o kadula ang una no. Anyway, Alex Fuentes, good morning. Larry Tabi, good morning. Tabianan Larry Tabianan, good morning man. Pathy Grace Tembrilia, kag dira sa Hinubaan sa Alagad Radio. Good morning dira sa inyo. Adfe Caceres, wala gid transpo subong. Sa hidalom sang executive order, wala sang public transportation sa Bacolod. Sa Bacolod. Ang Ceres karon dugay-dugay may balita tas dira bantayan nyo lang ang biyahe sa Ceres. Ang MECQ na siling naton Bacolod na niya. So wala sa idalom sang MECQ nga guidelines, wala sang public transportation ara man na sa executive order ni Mayor Bing, okay? Atang na. Heaven, good morning. Rita De Leon Catalan, Michael Joseph Hilado, sa Cebu Rafael Amido Renalin, always kami tanaw ka live nyo. Great namon family Amido Cebu Rafael. Okay. Sakay ka Antonieta Yap, good morning man sa imo and God bless. Michael June Season from Paranaque. Inday Blaza. Cory Vidaha. Good morning, Cory. Ernesto Rodillas. Good morning, man. Dimple Bakilar Mosquera. Ang family Mosquera, ang family Villaruel, permigin na mati sa inyo. Dili lang kami sa Punong Garis Place, Silay City. Ay, kanta home na double action boy. Kanto ka na da? Yes. Garis Place?
Punong Garis. Punong Garis, Place. Punong Garis Place. Bali, ano na siya, Aksyon Boy, do ka, may bayad ka lang fee, tapos do ka, consumable ang food. Okay. May enjoy mong place. Magkadto ka dagan, kadtuan mo si Dimple Mosquera, pangitaon mo ga? Siya ang gabantay. Inumot lang. Or... May mga balo. Aralan na sila kuno. Basi da sila siya. tag-iyan, di man? Ambot lang. Nami, pag siya taning tag-iyab. Dimple Mosquera. Mary Jane Mendoza, good morning. Pinky Teruel. De la Cruz Reyuen. Jenny Mujillo Galabasa. Dennis Malaga, of course, sa La Carlota City. Good morning. Good morning. Makuno sa ila dira nga mayor sa La Carlota. Erla Vega, Jesselyn Andrada Tiangson. Shout out kay Liana Bridget kay Prince Tiangson. Sa kay Christina Barros, masunod mo? Yes. Sige, go. Christina Barros, good morning. Lito Dayap. Good AM, mangkot lang ko nga wala jeep diri sa Punta Taytay kag sumaga biyahe. Kay wala sang public transport subong Aksyon Boy. Correct. Again, Suspended ang public transportation sa idalom sang MECQ. correct. So kagapo na ginpagawa ni Mayor Bing Executive Order number 60 no. Nanungod sining MECQ. Actually, sa guidelines ng National IATF, ara na siya. Makita mo na siya sa amo ni ang matabo sa ECQ, sa MECQ, sa GCQ. So sa idalom sang MECQ, no public transportation. Correct. Kaya Mago Magos, good morning, watching live from Hinubaan, Aksyon Boy. Kay Larry Tabianan, boss, wala gid subong jeep, boss ba? Hindi kami maka-duty. Ahay. Isa na lang. Wala guro na sa ila company. Dapat ang Dapat ang company company subong ang mag-provide ma-provide sang salakyan. Sige. Sige later naman Later ang Aksyon iba Boy. na. Standby na sa aton mga balita national. There is Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, ipalambot sang hanay sa mga negosyante ang lasentimiento kay IATF Visayas Chief Implementer Retired Major General Mel Feliciano angon sa epekto sang modified enhanced community quarantine sa negosyo diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, karon nga adlaw September 9, magatambong ang ilas ning hanay sa konsultasyon nga gipatawag sa mga opisyal sa probinsya kag diri nila ipalambot ang ilang nga concerns. Duga pa ni Carbon, mayoriya sang negosyo magasira bangod wala sa masakyan ang mga empleyado kag customers bangod suspendido ang public transportation sa tion sang MECQ. Sa datos ni Carbon, 90% sang tao nagasakay sa jeep, tricycle, bus kag tricycad. Isa sa suhestyon ni Carbon na kung tugutan ang pila ka negosyo nga magbukas, dapat tugutan man ang public transportation. Pagatinguan sa mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga makatipon sa pondo ug makahatag bisan sa jutay lamang nga ayuda sa pumuluyo matapos ang siyudad ang ginpaidalom sa modified ECQ. Sa interview sa Action Firing Line ginpag ni ABC President kag Barangay Kapitan Lady Gles Gonzales nga nakaistorya siniya pila ka mga punong barangay sa diin nag-ako nga halos wala na sila sang ihatag nga sweldo sa ila staff bangod sa kakulang sang pondo.
Sunod pa kay Gonzales, magasapol naman ang kada barangay sa City Disaster Risk Reduction Management Council agud istoryahan ang mahimo ibulig. Dugang pa ni Gonzales nga sila sa liga ang nagapangita man sang paagi kalakip na ang bulig nga mahatag sang nasyonal. Sa nabaluan naka MECQ ang syudad halin Setyembre 8, tubtob 30 kasunod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. So, for the barangay side, naka-istorya man with some of the barangay captains, no? Ang kalabanan na sa BAT is honestly gina-i-action by, no? Ang ato na barangay budget, syempre since March pata, no? Since March, ang mostly ang barangay budget bahamba nila bas hindi na kami gani kapasweldo sang ato ng mga staff kasi ato ng mga allowances sa barangay. Kabahin sang pahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales Palen. Wala na gina-require ang mga authorized persons outside residence o kung apur sang negative nga RT-PCR result ko kagriswabing sa inapag-abuto kung pagsulod sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod nga paggawa si Mayor Bing Leonardia sa Executive Order 51-A angon sa guidelines sa pagsunod ng pagbiyahe masang mga apur sa syudad. Ginpahag ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor, chair sang Action Team for Apurs, nasaad sa bago nga executive order ang mga apurs nga magakanto sa Bacolod ang hindi na kinahanglan nga i-quarantine kag wala naman ginapangitaan sang negative nga COVID-19 test result. Sunod kay Villaflor para sa mga nag-deliver sang essential goods, ang driver ang dapat may valid driver's license samtang ang helper ang dapat may company ID kag certificate of employment. Doon pa ni Villaflor, ang tracking naman nga nagasulod sa syudad ang inatugutan lamang nga may tubtob 5 ka mga personal kag may mapakita sa checkpoint nga IDs, certificate of employment kag business permit sang ila employer. Tanan nga apor nga nagasulod sa Bacolod ang dapat wala sang sintomas sang COVID-19 sa checkpoint. Ginpatag ni Villaflor ay nga guidelines ang bilang pagsunod sa National IATF karon nga ang Bacolod ang napaidalom sa modified ECQ. For all apors nga masulod diri sa Bacolod within and outside sang Region 6, subong wala na kita kinanglan sang 14-day quarantine and swab result upon entry. Ang kinanglan ta na lang ipakita is ang aton nga company ID kag any papers or documents to further validate nga ang aton dikadto is for non-leisure. Si SK Federation President Ayesha Villaflor. Nagpagwa ang Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Western Visayas Task Force ang bagong guidelines anggo sa paghandle sa mga nagapauli nga mga returning overseas Filipinos o kon ROFs. Base sa dokumento ni Councilor Israel Salanga, ang chair sa Action Team on Returning OFWs, Setyembre 7 sang ginaprubahan sang duha ka mga task force ang resolusyon nga nag-establishar sa guidelines sa mga ROFs. Nasaad sa resolusyon nga mga ROFs nga nakatapos na sang 14-day quarantine kag may negative RT-PCR test result halin port of origin ang hindi na kinahanglan nga i-reswab kag i-quarantine sa ila pag-abot sa ila destinasyon pero iga-monitor sang BHERTS ang ilang nga kondisyon. Ang mga ROFs nga wala nakatapos sang quarantine pero may negative nga RT-PCR result ang kinakinahanglan nga mag-quarantine sa pasilidad sa LGU kag pati gayunon ang reswabbing sa tion nga may mabatsyag sa nga sintomas kag pagaon lamang sa quarantine center kung magapabilin sila nga asymptomatic. Ipaidalom naman sa quarantine kag swab test ang mga ROFs nga wala naka-comply sa health protocol halin sa port of origin. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginmando naman ni Mayor Neil Lizares sa syudad sa Talisay ang pag-implementar sa expanded contact tracing sa iya nga syudad kag pagsunod sa istrikto nga isolation kag quarantine health protocols. Ini ang ginpahayag sang alkalde sa pag-convene sang Talisay COVID-19 Interagency Task Force agud ang balan ang plano angon sa resulta sang time-out weekend sa naligan nga Agosto 30. Sa RT-PCR mass swab testing ang ipatagan sa 700 ka mga Talisay noon, masobra 50 sa mga ining kalabanan mga asymptomatic persons ang nagpositibo sa COVID-19. Nagpaanda mga alkalde sa mga nagasupak sa istriktong isolation kag quarantine health protocol sa syudad nga arestuhon kapasakaan sang kaso. Tubtob sa Setyembre 7, tuig 2020, naglambot na sa 209 ang kumpirmado nga COVID-19 cases sa syudad sa Talisay, 71 ang naka-recover kag 4 ang mga napatay. Sa dugang balita lokal, magapadayon ang biyahe sang Ceres Bus subong nga adlaw sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Vallecar Transit Incorporated kon VTI Media Relations Officer Jade Ceballos,
Bangod nga syudad sa Bacolod lamang ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine, kinahanglan sa public transportation sang publiko sa luwas sang syudad. Pagpatahag ni Ceballos ang mga bus units sang VTI magakuha kag magpapanaog sa mga pasahero sa atubang sang La Costa Brava sa norte nga bahin sang syudad, samtang tubtub lamang sa kilometrahe 11 sa barangay Talok syudad sang Bago ang masalakyan sang VTI sa sur. Ipatuman sa gihapon sang VTI ang istrikto nga health protocols. Ginpasalig ba ni Ceballos nga regular man sa gihapon ang schedule sang biyahe. Wala naman sang pagbag-o sa pletehan. 8 sa siyam ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga liwat gin paidalom sa swab testing sa RT-PCR ang negatibo o nagnegatibo sa COVID-19. Sunod kay Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes Tan, ginaulat pang resulta sa RT-PCR test ang isa ka driver. Liwat nga gin swab ang siyam bangut hindi maklaruhan ang resulta sa unang swab test sa ila. Doon manitan, negatibo man sa virus ang tanan nga mga executive assistants ni Governor Bong Lacson pati ng asawa sa maini nga isa sa ila mga naka-close contact. Madamo sa mga staff kag key members ng Governor's Office ang ipaidalom sa swab testing matapos magpositibo sa COVID-19 ang utility worker assigned sa mga talatapan. Sa contact tracing kag RT-PCR test nga patigan sa iban pa nga mga empleyado sa Governor's Office kay iban nga departamento nga naka-close contact sa utility worker, apat sa mayni ang positibo sa COVID-19 kag subong yara sa isolation facility sang probinsya. Magahatag si Secretary Vince Dizon, Chief Testing Czar sang Malacanang sang automated structure kits subong nga semana kasunod sa urgent request ni Mayor Bing Liradia. Una nga nagpadala si Nerdia sang sulat kay Dizon sa Setyembre 6 nga nagapahibalo nga ang Bacolod nagakinahanglan sang iya bulig angot sa supplies nga kinahanglanon lakip na ang automated structure kits kasunod sang paglaptas sang outbreak sa syudad kag probinsya. Ginpahayag ni Dizon sa iyang email reply kay Nerdia maghatag sila o kon magatawag ini sa Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM kag magaabot sila sa Bacolod buwas dala ang kinahanglanon nga kits. Sa Agosto 20 ang naguntat ang Biolab sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa pagbaton sang swab specimen gikan sa Bacolod matapos nga nawad-an ang laboratorio sa automated extraction kits. Madumduman si Dizon ang nagpadala sadto sa Bacolod sang 10,000 ka extractor kits kag 2,000 ka PPEs. Pero sunod sa alkalde ginpalabot sa iya ni Dr. Julius Trilon sang CLMMRH nga ang Biolab ang hindi makaproseso sang test usar ang nucleopecin extraction kits nga ginpadala ni Dizon pagi sa RITM. Bawod sini nagpangabay si Lirdia kay Dizon sang genolution extraction kits. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX
Sige. Good morning na sa aton nga mga Facebook followers liwat. Suset Lomeda, maayong aga. Dira sa siyudad Sambago. Sa kay Attorney Rex Celis. Attorney, good morning. Kag stay safe man, Attorney. No? Sa kay Kagawad Rocky Nesya, sang Barangay Panukoy, good morning. Pearl Buenafe Galunan, kag Attorney Alan Galunan dira sa Barangay Maaw, good morning. Barangay Maaw daw gin ECQ ni sila mo ni Mayor ni Cuyulo, no? Good morning dira sa inyo sa tanan nga taga Barangay Maaw, ha? Maayong aga gid dira sa inyo. Erwin Ureta, good morning man. Sa kay Mila Carmona. Happy birthday ko no kay Miss Ronelyn Umali sa Pontevedra. Miss Ronelyn Umali, happy birthday halin kay Mila Carmona. Grace Lorena, good morning man. Sa kay Adfe Caceres, walking naman ta sinigali. Tiwet tamay mo. May nagabiyahe man, may ara nagabiyahe guro ang wala kabalo bla Aksyon doors. May arak guro nga way kabalo sila bla nga ang public transportation is not allowed during the MECQ. So iban do nag-aara pa makita mo sa dalanon pero jutay na kaayo no. Kaya hindi pwede ang public transportation mo no. Joseph Pacifico, Pretty Mahilom, sakay Mike Aven, Albania Smile, Mona Otero, good morning man. Evelyn Nipomuceno, Ayman Isnuk. Wala transpo nga open ang mga malls. Ate, hindi ta na masabat nga open ang mga wala transportation open ang mga malls, oh. Ang open sa mga malls 50% actually tapos ang mga non-leisure nga mga kuan no, mga stores. Ti para niya guro. Magsiling ka non-leisure para makaintindi ang action boy nga yung mga action. But silingon ang mga action boy mga essential daya pwede gineta mga non-leisure mga siguro mga bayo nga baligya. Hindi, nga mga non-leisure na blind may mga hampanganan may mga sinihan, may mga ginampangan, may mga kabataan, amo nang mga leisure activities sa kwandra mo mga park. Ang mga malls sa open mas lagi hapon Ang mga kutsagaling niya nga wise lakyan nga open ng mga malls. Depende gyapon action boy kay may man ibang essential nga pero mas gimpili nila hindi sila magbukas. Kay tungod man siguro bala sa budlayan naman sila sa negosyo. So, correct. Dimple Mosquera, trabahador lang kami, action lang kami sa lapit sa covered. Trabahador sila to sa ato lang kuan. Ato ang gare, punong gare. Okay. Aga work sila to. Ate, nice. Good morning dara sa ila, action boy. Sino to kingalan niya liwat? Si Dimple Mosquera. Basi makabalik ko to liwat, action boy. Ara ko sila lapit sa covered court. Dara siya gabantay. So kung makabalik ko to, ngitaon ko gid si Dimple. Sa covered court ba siya? I-check ko kung may dimple siya. Kaya tanawon mo ba siya sa basketball? Base. Sa covered court. Tyron Mara Asin, kung wala na ta makaon, anong mayo sa aga kung wala na ta makaon, sige lang ka, hindi pwede ka mayang aga mo. Gani man. Liane Lungakit Amayna. Ano naman, ask ko lang tani ko, gakapakuan, abi o anong ako nga. Sige, di now din. Ara ako daw kay ano ko. Din ka kay Dampe? Hindi na ako kabalo kung diin to kay nagasaka na sa. Ang maabtan mo lang da. Ang naabtan ko lang. Si After Pretty sa kay Mahilom, Dimple nabasa mo na? Kay? After kay Dimple Kay Dimple. Trabaho. Okay. Sige. Kay Tyron Maraasin, amo to kaginagin basa ang action boy. Kay Lerny Amayna, good morning action boy. Ask ko tani kung ang hindi taga Bacolod nga LSI pwede makasulod sa Bacolod. Kay may masugat sa amon nga LGU, salamat gid. Pwede. Ate kung may masugat sa inyo, ate pwede ginayay. Kay Kitzuki Zatski. Good morning sa tanan, always ga pamati, maulan man o mainit. Kabong. Okay na, later naman iba na. Sige, later naman. Kadasig, no? Sige. Stand by.
Alita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33, detalye na sang mga balita nasyonal. Gintugutan na sa Pilipinas ang pag-usar sang antigen test nga madasing nagadetect sa presensya sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang antigen test pwede usaron bilang pre-boarding requirement sa mga asymptomatic domestic tourist antes ang departure kag biyahe sa tourist destination o kung pwede nga requirement sa pagsunod sa lugar sang destinasyon kung ini nagasunod sa protocol sa local government unit. Duwa pa ni Roque, pwede man mausar sa antigen test sang domestic tourist nga nangin asymptomatic sa lugar nga pagatuan kung wala sang RT-PCR. Apang inklaro ni Roque, nga ang RT-PCR test amo ang standard nga gamiton agud sa pagkumpirmar sang COVID-19. Nagwa sa pagtuon sang US Food and Drug Administration nga ang antigen test madasing makadetect sa fragments ng proteins nga nakitaan sa virus paagi sa testing samples nga nakolekta sa nasal cavity gamit ang swab test. Ginpahayag ni Chief Implementer of the government's COVID-19 response, Secretary Carlito Galvez Jr. nga dapat ipatuman ang absolute kag agresibo nga isolation sa mga COVID-19 patients agud mapungga ng posible dugang panga-transmission sang virus. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Galvez nga ang resolusyon sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases nga nagadumili sa home quarantine ang i-issue kasunod sa ila pagistoryahanay ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Sunod kay Galvez, ang manubo nga kadamuon sa COVID-19 cases ang naobserbahan sa mga lugar nga gin-discourage ang home quarantine para sa Central Luzon, Calabarzon, Manila, Navotas kag Pateros. Dugang pa ni Anyo mayara sa exemption sa measure, lakip na may mga edad nga hindi na pwede masaylo sa quarantine facilities sa ila lokalidad. Pahayag pa ni Anyo nga ang National Task Force Against COVID-19 ang nagumpisa na sa pagtalakay sang measure nga ginapaabot mapatuman subong nga semana. Ginasuportahan naman Interior Secretary Eduardo Anyo ang kapulisan nga i-monitor ang social media para sa quarantine violations. Sunod kay Anyo, ang social media ang maayong source sa impormasyon sa mga nagalapas sa mga pumuluyo sa panahon sang quarantine. Ginapangabay man ni Anyo ang publiko nga kuhaan sang litrato kung may makita nga individual nga padayon nagalapas sa quarantine rules. Ginklaro ni Anyo nga wala sa may malapas ang otoridad sa matarong sang publiko kung ila i-monitor ang social media. Ginapangabay ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa Philippine Statistics Authority o kung PSA nga i-postpone ang 2020 Population and Housing Census sa Enero masunod nga tuig bagod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Sa resolusyon, ang PSA ang nag-hire sang 113,364 ka data enumerators kag 22,000 ka supervisors sa pagbisita sa kada balay. Sunod kay Rodriguez, sa piyak nga ginpasiguro nga ang mga personnel ginhanas para masunod ang istrikto nga health protocol pareho sa pagsuksok sang face mask kag face shield. Lakip na ang pagdistansya sa ilang mga interview nga residente sa sulod sang 15 tub 30 minutos apang gyara sa gihapon ang risgo hindi lamang sa interviewees kundi pati man sa interviewers kag data enumerators. Dugang pa ni Rodriguez nga may face-to-face interview nga himuon kag dako ang tsansa sa posibilidad nga transmission sang virus. Ginpahayag naman ni Senator Cynthia Villar nga hindi na dapat paghihatag sang Department of Agriculture ang Agriculture Competitiveness Enhancement Fund bangod sa multi-billion bad loans in legar ginkuha sang ang ahensya amo pa ang gauyat sang pondo. Sunod kay Villar, ang ASEF dapat gina-generate paagi sa duties nga ginkolekta halin sa importasyon sa tanan nga agricultural products magluwas sa bugas sa idalom sang minimum access volume. Duwa pa ni Villar nga 80% sang ASEF fund gamiton agud isuporta sa pagsaka sang produksyon kag sa mga fisher folks paagi sa paghatag sang credit sa ila kag sang ila kooperatiba. Ang maximum nga pwede mapahulam sa isa ka manguma paagi sa ASEF, 1 ka milyon ka pesos, samtang ang kooperatiba pwede makahulam sang tub-tub 5 ka milyon ka pesos. Kag sa katapusan nga balita national, ginapreparahan sa karon sang Bureau of Corrections ang pag-release sa convicted US Marine nga si Joseph Scott Pemberton matapos ginatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang absolute pardon. Sunod kay Bucor spokesman Gabriel Chaklag, nagahimo na sila sang kaugalingon nga preparasyon samtang nagahulat sa official copy sang pardon. Dugang pa ni Chaklag, ini ang una kaso nga isa ka American national ang ginatagan sang pardon halin sang ginapoint si Director Gerald Bantag agud pangunahan ang Bucor. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para
Sige. Good morning, Liwat. Sa aton nga mga Facebook followers, Neil Centineo. May problema na siya sa SAP sa ano, kay hasta sumuno, pamahatagan sila iya. Gemma Makilan. Okay. Mary Rose Aison. Sige. Vanessa Mayo, good morning man. Roses are red, violets are blue, that green shirt, ay, ang ako, sure looks good. Pang good vibes lang. Thank you, Van. Boban. Thank you, Van. Ito si Vanessa, di ba? Ano ba? Ness? Orsa. Bingsky Dagumboy, good morning man. Romel Portodo. Sakay Sha Torricilla Napilda, watching live from San Enrique. Mark de la Cruz, Elsa Latido, Novi Mocon Gregorio, good morning man. Adfe Caceres, halin pa bakulod, may salakyan. Mayara mga salakyan niya nga sa sagwa, no? Pero I think pala sa Ceres, bala, kung sa norte kahalin, hasta sila sa Costa Brava. Sa La Costa Brava. Kung sa La sur, Costa Brava, silay na. Talisay na idri sa lapit sa silay, border, di ba? Talisay. No, Talisay Lapit sa na, border, no? bala. Kita ka sa paliko, pa ruins. Subdivision, kita Sa ko Piax na La Costa Brava. Yes. Tapos kung sa sur kahalin ng Ceres, hasta lang sila sa kilometer 11. Lapit na sa border na yun, no? Boundary. So, muna, hindi sila magsulod diri sa Bacolod. I don't know sa iban nga mga salakyan, pero amo man na siya kiti bawal ang public transportation gani diri sa siyudad sa Bacolod under sa MECQ, amo na siya ang pagsulundan Sige. Shout out ko sa classmate ni Van nga si Rose kag saka iya cousin sa Melbourne, Australia. Sige. Mary Joy Rivera, Lizares Marisa, kag kay Harold Malacaste. Good morning. Maria Luz Sudaria. Wilmar Cordero. Ara sila sa Barangay 39. Ara ko sa S&J Mini Sound. Kasi gabong kano to Aksyon Dorel sa S&J Bongga, Mini sang Sound sila sa gasigabong, Barangay Aksyon 39. Dumay baile, no? Kung gasigabong. Maglabay ka na dahil sa speaker sa baile. So, una do, matcha ko, ginag-separate ang dugan ko sa lawas ko mo. Duga pa. Gagawin mo, ginadaan ni Action Boy, na. Sige. M. Saboso, good morning. Novelin Lyson de la Cruz. Edwin Pantaras. Kay sa iya pamilya ko, no. Sa kay Bagwis Noverte Centrum. Tamyaw ya happy 60th birthday ang iya amay dira sa Barangay Kabagnaan. Sally Condes, Mary Joy Rivera, Bert Herapusco Caraballo. Tinga series ba pwede ay may pindilian ko no. Ang series yan pwede po sagwa sa Bacolod sila gabiyahe, no? Why there is Bacolod, di sila masulod. Hasta na sa kilometer 11 ko nila sa south, hasta sa La Costa Brava. Kaya wala man niya MCQ dito sa ibang nga lugar. So dito sila gabiyahe. Correct. Ang mga Action Boy. Why hindi sila magsulod sa Bacolod? Kaya sa Bacolod, bawal ang public transportation. Kay MECQ ta dire. Correct. Sa may nagabiyahe, Kag Action Boy, basta matingal sila. Kay may Action Boy, iban, hindi aware mo nga ang Bacolod is lone district. Amo naman ba sila tingas Bacolod, sige to sang iba niyang lugar, hindi. Amo nang Action Boy. Ang Bacolod lone district, kung may kaugalingon niya pang gobyerno, yung Bacolod Action Boy. Hindi tayo under sa province. Perfect. Amo man ang sa Iloilo, ang Iloilo City, hindi man under sa Iloilo province. Ang Cebu City, hindi man under sa Cebu province. Technically, Action Boy, under sila kung ang paminsaran kung geographical location, arat na, isa lang ka isla, isa kita ka probinsya. Pero sa political direction, lain kitaya. Correct. Amo na siya, Action Boy. Amo na yung wala kwan sa iba nato ni maka-action. Sige. Okay na? Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45.
Kag sa aton nga balita international sa piyak sang padayon nga pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa pungsod India, natala na nga buksan sa liwat sa motorista ang ginadagsa nga Taj Mahal. Masobra 6 ka bulan na nga sirado ang Taj Mahal nga top tourist attraction sa among nga pungsod. Sunod sa Tourism Department sa nga Uttar Pradesh, sa Setyembre 21 natala na nga liwat buksan ang Taj Mahal. Ginpasiguro naman sa opisyal nga magapatuman sa COVID-19 protocols kalakip ng physical distancing kag pagsuksok sa face mask sa mga magapadulong sa tourist area. Pagalimitahan man sa 5,000 kada adlaw, ang tugutan nga makasulod nga mas manubo ikumparar sa 20,000 nga daily average sa nagabisita sa Taj Mahal. Ang Uttar Pradesh ang isa sa mga estado sa India nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Sa aton balita sa patag sa pagnegosyo, may systems maintenance activity ang BPI sa masunod nga semana. Magasugod ang maintenance las 10 ang gabi Biyernes, September 18, kag magalawig sang tubtub las 11:59 sang gabi sang Sabado, September 19. Sa among nga mapet sa kag oras, hindi magamit ang masunod nga serbisyo: online banking, mobile app, BizLink kag e-link platforms, ATMs kag CAMs, debit card services kag branch banking. September 19 to 20, magapabili naman available ang serbisyo ng credit card kag prepaid cards. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 74 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 53 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 29 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kilala mo ni sang una ang child actor nga si Bugoy Carino. Going bulilit star man siya sa una action boy mang sa ABS-CBN. So sa action boy ginasabat niya ang mga bashers. Kilala mo man ang ang UST volleyball player nga si EJ Laure. Oo eh. Yes. Kaya man action boy subong may baby na sila. Oo. Kag ginabash sila sa mga tao kay si EJ mas magulang 5 years ang sa kay Bugoy. Ano yung siya? Ara picture na sa una. Kita mo. Ay, ala na dulo. Sa una. Kita mo. Sa bata pa si Bugoy. Oo. Mga 15 data si Bugoy. Tapos si EJ do pila na siya. 5 years sila, 23 no? Oo. 23 ng ng 22. 22? Oo, eh. Basta 15, after 20 eh. after 15 si Bugoy, 20 si Laure at that time. sige. After 3 years action boy, pagwa sila sang family photo. Kay birthday to ni Bugoy Liga, tigin greet siya ni EJ. Tiyo mo na balada mo mga tao gid action boy, nagbash bala nga ay hindi na pwede dapat dapat kuno may kung baga ang babae nga mga bata may protection, dapat ang lalaki man kuno may ara man kuno. Tiyo bali ni Bugoy hambaliya nga wala ka mo yalabot, amo na balaha, umya ka buhi ko niya. Importante gin niya ang responsibilidad. Gin panindugan niya yung responsibilidad action boy. Ti sa mga bashers amo na hambal ni Bugoy nga tani bala hindi lang siya pagpakialaman. Correct man action boy no? Oo eh. Wala gid pandemic nagdaan mo sige pa panghilabot sa kabuhi sa iba niya tao. Tani hindi ka lang mag-post na lang sa mga family picture da. Tigaling kay sa Kung hindi una. gusto pakialaman, hindi ka na lang mag-post na bala. Tigaling kay right man ani action boy. Itukuan ka ng celebrity ka. Kani kabudla mo na Open ang life mo yan sa public. Amo na nga wala na lang gid ko ng celebrity. Open ang life mo sa public, so open ka man for criticisms. Oo, gani man. Basta public personality ka, mo ba yapin ba ti sila ni mga kuan sila mo mga artista. Ti open mo na ang mga amo na ti may ma-comment ginaya. Tapos tinaguruan to sa una ang tweet ni EJ bala nga may tweet siya sa una mga buntis daw ako. Sino yun? Mo na bala. Kaya naguruan na noon after 3 years. Kaya why ginako? Kaya ginambal action boy nga anadula siya sa field sang volleyball. Kaya na-injured. Amo na ginambal to. Na-injured ya chan. Sige, balita sa sports. Tawgan sang flagrant one foul si Los Angeles Lakers forward center Anthony Davis. Hindi pagkatapos sakit niya ang groin injury ni Houston Rockets forward Jeff Green sang Game 2 sa Western Conference Finals. Gamit ang iyas ning tuong braso, ginhungod sini nga iguo nang hita ni Green.
Gani nga napasluhan ini nga madepensahan si Davis. Sa among hampang, nagdaog ang Lakers, 117-109. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Anong ginakadlaw Hindi, mo? ang tanaw ko din sa mga kwanta ni Action Alvin, no? May iban nga mga arap pa sa gabiyahe, gyapon nga mga kwan, nga mga public transport. So, I would like to presume nga why nila kabalo sang ara sa executive order bala kag sa guidelines sang National IATF nga ang public transportation sa idalom sang MECQ hindi allowed. Ang comment nga ting series siya nga again pabiyahe haw. Ang series siya gabiyahe sa Gwa sang Bacolod. Sa Bacolod. Wais na kasulod diri sa Bacolod, ha? Yes. At tagunta lang na, no? So liwat sa mga sagasakay sa series, ang series salin sa sur, hasta lang kamo dira sa hasta lang sila sa kilometre 11. Ang alin sa norte, Talok. Sa Talok, kilometre 11 sa Talok. Ang sa norte, hasta silang sila sa La Costa Brava. Wais na kasulod sa Bacolod. Yes. Sama na siya. So, wala sang pinilian. Wala sa pinili. Mike Libuon, good morning pare koy. Mike Libuon, dira sa Barangay Panokoy. Good morning. Tanong ko lang ni iban ko nga magkakuano. Stella Marie Celis, kagawad ado ulay abalahon. Good morning. Sige. Sige. Sa ato niya, balita, special action boy, ari ba lang mga ano ginaman, mga patimaan sang mga sapat kung may paabot nga kalamidad. May mga may mga patimaan, mga sapat nato na action boy. Ano kasi mga sapat? So, una, ining ido kag kureng. May ido kasi nyo balay, di ba? Ara May kureng. Why ko kureng? Wala Kami kureng. katulong na kureng. Okay. Abulo bisita. Abulo bisita. Sige. So, ang ano ko no, action boy, ang Nabisitahan niya ako ng mga pinamalahan, pinarito. ga-take out siya. Take out sa In fairness, so imo bisita. Ang ini ko nung kureng action boy, kung may paabot ko nung linog, ini sila ko action boy, nagatago, ini sila sa kumbaga pinakasulok, Sulok, bala ko action boy. Kagang ido naman niya ko no, sige sang Tagol? sige sa do ka mo. Paano aud? Na mo na. Tapos, Siya iban niya ko doon, nakakuha na ko doon kay may aswang, may malain niya espiritu. mo na. Kung kagabiho, nagano no. Kagahon gali. Uwang, nag-uwang. Nag-auwang na. Hindi kayo nag-au. Ang umuungol, kasi kang ngurob lang na iya. Ang? Umuungol. But ito ko. Na naguro. Ay, Correct na action boy. Kag ginakagat nila kuno ila kaugalingon niya amo. Maabo na siya action boy, meaning sila. may paabot na kuno action boy nga linog. Ay, amo na? Oo. So, halong ka kung kagton ka ni Star. Diba? Pero liga na damage ka na ni Star. Charm. Ay, si Charm to kanina. Sino si Star? Pero may Star? Si Charm kanina. Ido na kanina sa amon classmate niya si Star. So, amo na siya action boy. Kung Classmate mo may... ito? Hindi, ido sang classmate namon. Talaka. So, amo na siya action boy, kung nagatago kuno sa pinakasulok nga inyo koreng dera. Gasot, ka panutsot. Gasot. Oo, nan. Dugi na protektahan niya bala kaugalingon niya. So, amo na siya action boy. May paabot nga linog. Kagang sa ido naman to, ginakagat nila mismo na ang ilang amo na. Gangurob Gangurog kag nagapangagat sila. Next naman connection boy, ining elepante. Wala man di elepante Oy, ya sa ato, elepante no? no? Pero sa iba nga lugar, pero pabalon ta lang sila. Nani ko nung elepante ya action boy, nang do nagasala-sala ni sila ko nung nga nagahibi. Once ko nung maghibi ang paano maghibi ang elepante man. Kanto ito, tawag Basta ko ilan. may elepante mo sa Manila Zoo. Meron. Nakapa Manila Zoo ka na. Uwa. Yes, very Wala good. pa ako. Ha? Manul. Wala pa? Wow! Baka manul. Nakapa-crocodile farm ka na sa Davao? Wala, di ba? Manul. Kalay. So, mo na siya action boy. First time ko pa Manila. Nakatigos Manila. So, yan. Ano pa Manila Zoo? Kasi una matumatoy ko lakat siya. Kahit bago lang ko pa Manila mo. Correct. Nasugid ko dahil yan. Kung sa daan sa una, yading ka, Manila Zoo. Ang mga daan sa una. So, natupad mo ginayamuhan doon. Oo, pagkantog ito Very ng Manila. good. Mapa Manila Zoo na ko ahya man ta. Mag-okay lang tanan, Imo yan kay pag pa Manila ka, mga muwa. Wow, wala ba lang. Inkanto.
Ay katuan ko bala Ocean Park. Ocean Park. Ako ginadors. Sige. So last action boy kabayo. Aha. Hindi naman ko action boy ang kabayo kung may paabot ko no nga dilubyo. Dilubyo. Ano yung dilubyo? Paano ng calamity? muna Calamity, siya. grabe nga calamity yan. Grabe nga calamity. Dilubyo, gijabla. Oo. Ang ilan ako no action boy, nagaano sila kuno nagasipa-sipa sila kuno action Deluge. boy. Kag nagaano sila, naga-roll sa duta. Ang muna kuno, kung magamuha muna kuno kabayo, mini action boy, may paabot nga dilubyo. Mga linog or kung ano dra, Kung mga dako baha. na siya nga calamity, ang dilubyo. Amo na siya. May harap ba nga linog nga daw, pero hindi nga daw dilubyo, gid ba daw, kadako gid ba nga halit, kadako nga mga kuan nga klase sa calamity. Okay. So mo na Deluge siya. bala na mo? Ha? Deluge. Deluge Deluge. sa English? Okay. So, mo na siya action boy ng... Check lang. Hindi ko sabihin. Sige, check na later. Kung nagasipa-sipa ang kabayo, kag nagaligid-ligid sa action boy. Amo na siya. So, i-ano talaga. Damo pa na mga sapat nga may mga patimaan. Yes, actually may mga... Mga pispis. mga pispis. Mga, bisan mga tanga, maginuwa mga tanga, bilang nga gulpi lang kadto kadamo. Oo. Yun na malain ang simpo na maulan. Mo na? Kung ginawa ang mga tanga. Kung lagi pala. Okay. Daway tanga Actually, sa inyo. damo pa action Damo, boy. ah. Hindi lang mo ni. Ate, sige. Iban boss naman. Wala man ko bus. Actually, then bus. Sa mga kwan ito sunod So, lang. masunod yung mga inadlaw. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo mandaringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo